Mga estudyante sang Duha ka buluthuan sa probinsya sang Iloilo nagpangibabaw sa 2019 Fisheries Licensure Examination. Si Jan Sala nakatutok. Bugang sa University of the Philippines, Visayas Miag-Aw Campus kag Iloilo State College of Fisheries ang 13 tanan ka mag-graduates nga nakasulod sa top 10 sang 2019 Fisheries Licensure Examination. 11 tanan ang halin sa UP Visayas lakip ng rank number 1 nga si Gardel Saiza Libunaw nga naggraduar nga magna cum laude sang tuig 2013. Fisheries is the flagship program of UP Visayas. We're expected to excel. And we just don't owe that to ourselves, but we owe that to the Filipino people. Mostly po, grateful kay God siyempre for this unexpected blessing. Samtang duwa naman ang nakasulod sa top 10 nga halin sa ESCOF, lakip ng top 2 nga si Rico Ayan Toong. Ang greatest inspiration ko din, sir, wala din sang iban kundi ang akong pamilya, especially ang ako nanay ito dapat na mautod. Sa 2,101 nga nagkuha sang Pasinawan, 731 lang ang nakapasar. Upod kay Cirilo Renduque, Sean Sala, 1 Western Visayas.